Good morning, ma'am. Ano ganing imo nga pangalan? Ako si Mrs. Aida Baranco, Sangkalinog Chapter. Pila ka mo di ka days sa Bacolod, ma'am? Actually, gani kita naghalin po, Trino, Hmm, Trino, Wednesday. oo, Wednesday. Tapos, sa hapon dapat? Kahapon tani mapuli na kami. Amo to nga hindi magtugot ang Coast Guard nga magbiyahe ang barko tungod sang signal ko no, sa Bagyo. Sige, gin-inform lang ka mo dito sa port. O natin hindi kami pwede ka proceed nga hindi kami kasakay sa nga magpuli pa kadto sa Iloilo kaya amo na abi. So amo ni di kami. Ikabalo natin yung family nga okay, safe ka mo? Okay, ang kabaluman sila. Pila ka mo gani kabilog diri, ma'am, nga nagkadto sa Bacolod? Mga More or 200, less 200, 200? 209. Pila mo ka mo diri. Oo. Ang inyo nga mga bayo, inyo nga mga food, kamusta? Okay man kay ginatagaan man kami sang kuan DILG ano. DSSD. Oo, DSSD. Oo. Sige pabalo man ka mo nila nga kung malift na ang suspension, ibalik mo ka mo rin Oo, sa makapauli man kami. Mayo. Giti ka musta ninyo diri nga tululugan? Okay lang, Okay, yes. katulog man. Tulog, yes. Ang inyo food, Okay aga man. o gabi. Okay man, kakaon man kami. Mm. Oh. Ano ang inyong mga mensahe, ma'am, sa LGU sa Macolod? Kasi syempre sa inyo man family, hindi sila mag-worry. Dabo nga salamat sa pag-accommodate sa amon, ilabi na gid sa amon ginadayunan kag sa DSWD pag ginsugat kami halin sa Or, ginsugat kami pagkadto di maayo man kay makatulog man kami makakaon man kami so madamo gid ka salamat.